Sa distrito sang Arevalo, duwa ka lalaki arestado matapos madakpan nga nagapauwak. Si Zen Kilantang nakatutok exclusive. Nagapabilin sa karsel sa Arevalo Police Station Sanday Richie Acosta, 32 anyos, kag Rosito Amatorio Jr., 42 anyos. Ini matapos nga madakpan sa mga otoridad, nga iyara ang duha sa lugar samtang nagapauwak sa Barangay Santo Niño Sur, Arevalo. Na-recover sang kapulisan ng improvised cockfighting ring, duha ka hulo, kag bet money nga masobra 1,000 ka pesos. Sunod sa ila, ginimbitahan lang sila nga maglantaw kag wala sila sang plano nga magpusta. Ang may nagagyo? Gano'n kami kay siyempre gapaministar mo talaga sa sala ng galantaw-lantaw mo lang. Amo na lato mo dakpon kita nilong. Naglilagaw lang kami dito, ginagad ko sa migo ko. Malagaw kami ti tabuan gid nga pag-abot namon, gasunod na gali ang ma-red bla gali, wala kami kabalo. Pag-abot namon niya nag-umpisa nang yang uwa. Nagpalalagyo naman ang mga kaupdanan nila sang ginraid na sila sang kapulisan. Nagapangatubang naman ang duha sa paglapas sa Presidential Decree 1602 ukon illegal gambling. 10,000 pesos naman ang piyansa nila para sa ila temporaryo nga kahiluayan. Upod kay Romel Porquia, Zen Kilantang, One Western Visayas.